Mga kauturan, mayong adlaw sa inyong tanan. Kag sa siningit iyon, nagapasalamat naman kita sa Ginoo kay makaupdanay naman kita sa pagpamalandong siyang pulong. Kag ang pulong sang Dios nga aton pagapamalandungan sa siningit iyon makita sa naunang Korinto kapitulo 13 halin sa 4 tubtob sa 8. Kag ang pulong sang Dios nagasambal sa subok sining ang gugma mapasinsyahon, hindi palabi-labihon o kon bugalon. Ang gugma hindi bastos, hindi mayaiyahon o kon maakigon. Ang gugma wala nagadumot. Ang gugma wala nagakalipay sa kalautan, kundi nagakalipay sa kamatuoran. Ang gugma nagabatas sang tanan nga mga butang, nagapati sang tanan nga mga butang, nagalaom sang tanan nga mga butang, kag nagaantos sang tanan nga mga butang. Ang gugma wala sing katapusan. Kabay nga ang Diyos amugid ang magapakamayo sini nga mga pulong nga aton ginbasa bag-ulang. Ginpili na ko nini nga bahin siyang balaan na kasulatan tungod kay sa sining bulan sang Pebrero ang mga katawhan nagasilibrar sang nasiling nga adlaw sang paghigugma. Kag tungod sini ang Bible wala man nagkulang sa paghambal sa aton na nungod sang ginasiling nga paghigugma. Ang akon ginbasa bag-ulang nagahambal sang madamo nga dagway sang ginasiling nga matuod-tuod nga paghigugma. Pero agud makuha gid naton ang mga kaundan sining tanan, igabalik naton ang aton hunahuna sa kapitulo 12 sa naunang Korinto. Kay dira makita naton ang ginasiling nga nagakalain-lain nga mga abilidad o konhiyas nga ginahatag sang Dios sa aton agod nga gamito naton sa iya nga iglesia. Ginatawag ini nga spiritual gifts nga ginhatag sa Dios. So ari ini tanan makita sa naunang Korinto kapitulo 12. Pero hindi na akon pagbasahon, akon lang ihambal ang akon diri na sulat. Hindi ni siya kumpleto nga abilidad o konhiyas o kon spiritual gifts, kundi ibili nakon sa inyo nga kung may panahon ka babasahon ninyo ang naunang Korinto kapitulo 12 kay makita ninyo ang kumpleto nga ginhambal sa Dios na nungod sa ginasiling naton nga espirituhanon nga abilidad o konhiyas nga ginhatag sa Dios. Pero dre sa akong ginsulat nagasiling nga ang Dios nagahatag sa iban nga mga kautoran nga mga katawhan sa ginasiling nga hiyas sa pagtuo o kon gift of faith. Kagagiban ginhatagan sang gift of healing, gahom sa pagpangayo. Kagagiban ginasiling nga ginhatagan sang Dios sang abilidad sa paghimo sang mga milagro. Kagagiban ginhatagan sang abilidad sa paghibalo kung bala ang espiritu nga nagagahom sa isa ka tawo halin sa Dios. Kung sa aton pa may ara magali nga abilidad nga ginahatag sang Dios sa iyang makadakan, pero may ara man nga abilidad nga wala naghalin sa Ginoo. So may tao nga maka-distinguish, makahibalo siya
kon ang abilidad nga yara sina nga tao halin sa Dios o kon hindi. So may ara man nga ginhatag sang Dios nga hiyas sa paghatag sang bulig sa iban nga tao. Tinatawag nato nini siya ang gift of giving. So ang iban niya mga tao mabudlayan sa paghatag, pagbulig sa ilang isig katao, pero ang Dios siya naghatag man sa iban nga mga tao kag mahapo sa ila sa paghatag sa bulig sa ila nga mga isig katao. Inaamo ang nagkalain-lain nga lista sang ginasiling naton spiritual gift nga ginahatag sa Dios sa aton nga mga tao para gamito naton sa pag-alagad sa iya. So ang aton himuon amo ini ang pagdiskubre kung ano ang abilidad, ang spiritual gifts nga ginhatag sa Dios sa aton, kagina nga abilidad nga ginhatag sa Dios sa aton gamiton sa pagpang-alagad dira sa iya. Pero sa piyak nga bahin, ang balaan nga kasulatan nagatudlo sa aton nga kung gamito naton ang aton abilidad nga ginhatag sang Dios sa aton, dapat gamito naton ini upod sa paghigugma sa Dios. Kung sa aton pa, dapat nga ang paghigugma amo ang bagatulod sa aton sa paggamit sang hiyas. Amo ang nagamotivate sa aton sa paggamit sang spiritual nga abilidad nga ginhatag sang Dios sa aton. Kag nagsiling ang Bible sa kapitulo 13 halin sa 1 tubtob sa 3 kag siya nagahambal sing subong sinin. Bisan ang tao may abilidad sa paghambal sang nagkalain-lain nga mga lingwahe, kung wala siya sang pagigugma, din ang tanan wala sing kapuslanan. Bisan may abilidad pa ikaw siling niya sa paghambal sang nagkalain-lain nga mga pulong, bisan hambal pa sang anghel, kung ginagamit nimo ina nga hiyas nga wala man lang sang Diyos nun nga paghigugma sa sulod sa imong tagipuson, siling sang Bible inang tanan, wala gid sing kapuslanan sa tubangan sang Ginoo. Sunod, nagasiling ang Bible sa aton. Bisan pa ang isa ka tao may abilidad sa pagwali sang pulong sang Dios, may abilidad siya sa pagtudlo sang pulong sang Dios, pero kon wala siya sang paghigugma sa Dios kag sa iyang isig ka tawo, inang tanan nga abilidad sa pagwali, abilidad sa pagtudlo, manginwalay kapuslanan ina nga abilidad sa tubangan sang Ginoo. Kag nagapadayon sa paghambal ang Bible sa aton, siling niya bisan may abilidad ang isa ka tawo sa paghatag, may hiyas siya, may gift siya sa paghatag, sa pagbulig siya ang isig ka tawo, pero kung ginahimo niya ina nga wala sing paghigugma sa Dios, kag wala sang paghigugma sa iyang isig ka tawo, ina nga abilidad sa tubangan sang Dios, siling sang Bible, wala sing kapuslanan. So bisan anong aton pagabuhaton gamit sang mga abilidad nga ginhatag sang Dios sa aton, gamiton naton ina upod sa paghigugma sa Dios kag sa aton nga isig ka tawo. Amo ina nga ining chapter 13 sang 1 Corinthians, ginatawag ini nga kapitulo sang paghigugma. Sa siningation, aton tanawon ang nagkalain-lain nga sahi sang paghigugma, agud nga aton ini ma-practice magamit sang nagakaigo. Okay.
mayara nga nagkalain-lain nga ginasiling nga paghigugma. Ang una, may ara man nga paghigugma nga ginatawag naton nga friendly love. Paghigugma nga makabig naton nga sa mga abyan naton nga paghigugma. Ginahigugma naton ang aton mga abyan. Kag ginahigugma naton sila subo nga aton abyan. Friendly love. Ikadua, may ara man niya ginatawag nga romantic love. Inaiya nga kasi siyang paghigugma, ginapatuhoy sang asawa siyang bana, ginapatuhoy man sang bana siyang asawa, kag bisan pa ang ginasiling naton nga naganubyahanay, makabig naton nga ara sila sa ginasiling nga romantic love. Ina kon aton gamiton ini nga klase sa paghigugma, may ara nga boundary. Ini nga paghigugma para lamang sa asawa pakadto siyang bana, bana pakadto siyang asawa, pero ang iban nga mga tao nga aton silingan, hindi naton ini mapatuhoy sa ila. Siguro ang aton lang mapatuhoy sa aton silingan, among nasilinga friendly love, abyan naton sila, ginahigugma naton sila subong aton abyan. So hindi naton iniya ang romantic love magamit para sa tanan nga mga lalaki kag sa tanan nga mga babae nga imong ipatuhoy sa ila ang inasiling nga romantic love. Pero may ara nga pinakataas nga klase sang paghigugma. Ginatawag ini nga divine love o kung Diyos nun nga paghigugma. Ginamit lang ini sang mga maestro, sa mga Bible school, sa mga seminary, nga ginatawag ini nila nga agape love o kung divine love. Diyos nun nga klase sang paghigugma. Yari ang dagway sang ginasiling nga Diyos nun nga paghigugma. Isintro naton ang aton kaugalingon sa siningation sa ginasiling nga divine love o kung Diyos nun nga paghigugma. Siling sang Bible amoy ni ang Diyos nun nga paghigugma mapainubuson. Okay? Mapainubuson. Ang Diyos nun nga paghigugma hindi bastos kag hindi mahisaon. Ang Diyos nun nga paghigugma hindi bugalon. Okay. Kita nga mga tao yari gid nga bugal nga aton nga ayari sa aton mga kabuhi. Pero ang Diyos nun nga paghigugma hindi bugalon. Wala siya nagapabugal, siyang kagalingon. Kag dumdumo naton ini, kagon magahari ang bugal sa aton mga kabuhi, ang Bible nagasiling, pride goes before destruction. May ara nga hindi maayo nga makadtuan kag mahulog ina sa kalaglagan sang aton kabuhi kon ang bugal amo na ang magahari sa aton hunahuna kag sa aton balatyagon. Kung dumduman naton ang kasaysayan sang mga anak sang Dios nga ginatawag nga mga Israelinon, sadtong una nga tion ginulipon sila didto sa Egypt. Pero ang Diyos sa iyang gahom amo ang nagpagawa sa ila sa Egypt, kag ginpakadto sila sa duta sang Kanaan, nga amo ang duta nga ginpromisa sang Diyos sa ila. Pero ang Diyos nakighambal sa ila. Ya kung mag-abot na kamo dito sa Kanaan, kag makapatindog na kamo sang dalagko ninyo nga mga balay, kag magdamo na ang inyong mga hayop,
mga karniro, mga baka, mga asno. Dondomon ninyo nga ang Diyos amo ang naghatag sa inyo sang gahom sa pag-angkon sina nga banggad. Kag indi kamo maghuna-huna nga tungod sa inyong abilidad, kag tungod sa inyong gahom, naangkon ninyo ang dalagko nga mga butang didto sa Kanaan. Ano ang gusto isiling sang Diyos sina? Hindi kamo magpabugal kung magmanggaranon na kamo didto, kung magdamo na inyong hayop, kag dalagko na inyong mga balay, hindi kamo magpabugal. Dumdumon ninyo nga ang Diyos amo ang naghatag sina sa inyo. Ginpahulam lang ina sang Diyos sa inyo, agod nga magmagan ang inyo nga pagpangabuhi. Mga kautoran, amo man ni ang dapat naton isilsil sa aton mga hunahuna. Ang mga butang nga aton na angkon subong, hindi ina makabig nga naangkon naton ina tungod sa aton gahom. Ang Diyos nagpahulam lamang ina sa imo kag sa akon, agod nga magmagan ang aton pagpangabuhi sa sini nga dota. Pero hindi naton ina pagipabugal. Ang aton himuon amo nga magpasalamat kita sa Dios kay ginhatagan niya kita sang gwapo nga balay. Magpasalamat kita sa Dios kay ginhatagan niya kita sang kaalam, ginhatagan niya kita sang kusog sa pag-angkon sinang mga material nga mga butang nga ato na angkon sa sining kalibutan. So imbis nga magpabugal kita, ang aton himuon amo ang pagpasalamat sa Dios sinang tanan nga mga bugay niya ginhatag sa aton. So siling sang Ginoo, ang ginasiling nga espirituhanon nga bugay nga amo ang paghigugma nga ginatawag naton nga divine love. Ang Diyos nun nga paghigugma, siling niya hindi bugalon. Kag siling niya ang Diyos nun nga paghigugma, hindi maakigon kag hindi madumot. Ari ang duha ka butang kakamatoran. Ang divine love hindi maakigon kag hindi madumot, hindi dali mangakig kag hindi madumot. Okay, wala nagadumot. Mayara nga natudlo sa Bible sa aton sa Episo 4:26 nga siling siyang Ginoo, kung magpangakig kamo, hindi kamo magpakasala, hindi pagpatunori sang adlaw ang inyong kaakig, hindi maghupot, hindi pagpadugaya ang kaakig sa aton balatyagon kag sa aton una-una. Kay kung magdugay ina dira tiner, kag wala ina makuha nga kaakig, gamiton ina si Satanas sa paglaglag sa ang aton mga kabuhi kag si iban man nga mga tao. Amoy na nga may madamo nga mga tao nga wala makakontrol sa ilang kaugalingon nga kaakig, kag didto sila nagtupa sa prisuan kay man wala makontrol. Mga kautoran, ang isa sang mga bunga sang balaan nga espiritu ginatawag nga self-control. Dapat makontrol naton ang aton nga kaakig. Kag nagatudlo ang Bible sa aton nga ang divine love, Diyos nun nga paghigugma, hindi makigon kag hindi madumot. Wala siya nagadumot. Kag ang katapusan nga ginhambal sang Bible sa aton ginbasa kaina, siling niya ang gugma walay katapusan. Ang Diyos nagahigugma sa aton, kag ang paghigugma wala sing katapusan. God's love endureth forever, siling sang Bible. Kag ang bunga,
ang una nga bunga sang balaan nga espiritu amo ang paghigugma. Mayara nga siyam kabunga sang balaan nga espiritu nga makita naton sa Galatia chapter 5 ilabi na gid sa 22 bersikulo 22 nagasiling siya da nga ang bunga sang balaan nga espiritu amo ini love, joy, peace, humility, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. Pagpugong sa kagalingon. Amo ina ang makita sa kabuhi sang isa ka tawo. Kung ang Diyos nun nga paghigugma, ara na sa iya, magabunga ang bunga sang balaang espiritu, kag may siyam ka mga bunga nga makita sa kabuhi sang isa ka tawo, kag nauna nga tatlo na siling love, joy, kag siling niya paghidaay, peace. Yara ina, kag ang katapusan self-control, makapugong sang iya nga kaugalingon. So amo niya ang ginapaabot sang Dios sa aton nga mga tao sa magaselebrar kita sa sininga bulan, ang bulan sang paghigugma. Dapat nga mangibabaw sa aton kabuhi ang ginasiling nga divine love, Dios non nga paghigugma, kag ang bunga sang balaan nga espiritu nga yara sa imo kag sa akon kabuhi magapangibabaw gid. Kag ini nga klase sang paghigugma nga aton ginahambalan subong, aton pagabasahon pagid ang iban nga bahin sang Bible agon matipo naton kag aton ini mahuptan sa aton mga kabuhi, kag aton ini igakabuhi hindi lamang sa bulan sang Pebrero kundi sa tanan nga mga inadlaw sang aton mga kabuhi. Aton tan-awon ang naunang Korinto kapitulo 13 bersikulo 13. Ang kalabanan sa aton na kamemorya na sini, pero aton gid basahon agod nga ang Bible direkta nga makighambal sa aton. 13 kapitulo 13 bersikulo 13 sang naunang Korinto. Diri nagasiling karon ining tatlo nagapadayon. Tatlo nga nagapadayon. Ang pagtuo, ang paglaom, kag ang gugma. Kag ang labing dako sini sa ila amo ang gugma. Kung sa aton pa ang iban nga hiyas nga ginhatag sa Dios sa aton, pwede nga maguntat ang hiyas sa paghambal sang nagkalain-lain nga pulong, kag ang iban pa nga mga espirituhanon nga mga abilidad, pwede ina maguntat siling sang Bible. Pero ang tatlo ni hindi gid ini iya maguntat kundi nagapadayon. Ang pagtuo hindi magauntat, ang paglaom hindi maguntat, ang paghigugma hindi maguntat, ang labing dako sa sining tatlo nga hindi maguntat amo ang siling sang Bible ang paghigugma. Ang labing dako sa sining tatlo amo ang paghigugma. Kag sa Mateo 22 halin sa 37 pakadto sa 40, hindi na nakon pagbasahon kay tama ini ka familiar sa aton. Ginatawag ini nga labing dako nga sugo sang Dios sa aton. Ano ini? May duha dre nga nasulat sa Mateo 22:27 tubto sa 30. Siling niya, sugo ini sang Dios. Higugmaon ninyo ang Dios sa bugos ninyong hunahuna, higugmaon ninyo ang Diyos sa bugos ninyong tagipusoon, higugmaon ninyo ang Diyos sa bugos ninyo nga kusog, kag higugmaon ninyo ang Diyos sa bugos ninyo nga kalag. Kag kadua amo ini,
higugmaon nimo ang inyong isig katao katulad sang paghigugma ninyo sang inyo kaugalingon. Kung higugmaon naton ang aton isig katao, hindi kita maghimo sang mga bagay nga makapalain sa ila, kay man ginahigugma naton sila. Kung ginahigugma naton ang aton isig katao, dapat nga hindi lamang naton paghuna-hunaon kag himuon kung ano ang maayo para sa aton. Aton man nga huna-hunaon kag himuon kung ano ang maayo para sa iban nga mga tao, kay man ginahigugma naton sila kag ginasugo ini sang Dios sa aton. Kag ang katapusan nga bahin sang balaan nga kasulatan nga dapat naton dumdumon, amo ini ang makita sa 1 John chapter 4. Basahon na kon ang 7 pagkadto sa 8 kag malukso kita sa iban nga bahin sang Bible karon dugay-dugay. Diri nagasiling 7 pagkadto sa 8. Mga hinigugma, maghigugmaanay kita, kay ang gugma nagikan sa Dios. Ang naghigugma anak sang Dios, kag nakakilala sa Dios. Ang wala nagahigugma, wala makakilala sa Dios, kay ang Dios gugma. Okay, malukso kita sa isa ka bahin sa 16 nagasiling. Kag kita nakakilala kag nagatuo nga ang Dios nagahigugma sa aton. Ang Dios gugma, kag ang nagakabuhi sa gugma nagakabuhi sa Dios, kay ang Dios kag ang Dios nagakabuhi sa aton. Kag diri sa 19 nagasiling, nagahigugma kita, kay ang Dios nagahigugma sa aton. Sing una, kung may isa nga nagasiling nga nahigugma siya sa Dios, pero wala nahigugma sa iyang utod, butigon siya. Kay kung wala siya nagahigugma sa iyang utod, nga iyang makita, hindi siya makahigugma sa Dios nga hindi niya makita. Gani, amo ini ang sugo nga ginhatag sa aton ni Kristo. Nagahigugma. Ang nagahigugma sa Dios dapat maghigugma sa iyang mga utod. Ang sugo diri amo ini, ang nagahigugma sa Dios dapat man siya nga maghigugma sa iyang mga utod. Kita nga mga anak sa Dios nagtuo kag nagbaton kay Kristo. Ang ginasiling sang Bible ini amo ini nga ang tanan nga nagtuo kag nagbaton kay Kristo mga anak sang Dios. Kag mga utod naton ang tanan nga manang tuo kay Kristo. Mga espirituhano naton sila nga mga kauturan. Kag ang sugo sa aton, dapat nga higugmaon man naton ang aton mga kauturan nga nagatuo kay Kristo sulod sa ilang mga kabuhi. Kag naghambal ang Dios nga ang wala nagahigugma sa iyang mga kauturan, wala makakilala sa Dios, kay ang Dios gugma. Hindi kita makahigugma sa aton isig katao kung wala ang Dios nga nagahigugma sa aton mga tagipusoon. Makahigugma lamang kita sa iban nga mga tao kag sa aton mga kauturan kung ang gugma sang Dios ari sa aton.
kag hindi kita makahigugma sa ila kung aggugma sang Dios wala sa aton. So karon dapat naton nga buksan ang aton kabuhi, batunon naton ang Dios si Ginoong Hesus sulod sa aton mga kabuhi, agod nga makaangkon kita sang kaluwasan sang aton kalag, kag sarang man kita makahigugma sa Dios, kag sarang man kita makahigugma sa aton nga isig katawo. Ang mga pulong nga aton gintun-an karon dapat nga masilsil ini sa aton mga huna-huna, kag ang pagigugma sang Dios magasulod sa aton mga kabuhi, kag magagwa man sa aton mga kabuhi pagkadto sa iban nga mga katawan. Hindi lamang dapat nga magpamati kita sang pulong sa Ginoo, kundi dapat nga aton ini saligan nga mga pulong, kag aton tumanon ang ginasugo sang Dios sa aton. Ano ini nga mga sugo? Sugo sa pagigugma sa aton isig katawo. Kag kun kita maghigugmanay sang isa kag isa, makilala sa mga katawan palibot naton nga kita matutuod gid nga mga anak sang Dios, kay nakita nila ang bunga sang balaang nga espiritu nga amo ang natudlo bunga sang paghigugmaanay sang mga katawan. Kung aton ini sundon, wala sing dako nga gumuntang kag kamo kag pag-inaway sa sining nga kalibutan. Kung ang paghigugma amo magahari sa tagsa-tagsa kakabuhi sa mga tao. Nga kadalag ko sa problema naton subong, kung magpamati kita sa Dios, ang mga inaway mabatian naton bisan diin nga bahin sang kalibutan. Ano ang kulang? Wala naton ginahuptan ang sugo sang Dios nga dapat naton higugmaon ang aton isig katawo, kag kung ginahigugma naton sila, hindi kita maghimo sa mga bagay nga makapalain sa isa katao. So dapat naton ini huptan sa aton mga kabuhi, kag aton ini ikakabuhi. Dapat nga magsugod ini sa aton subong, kag magalapta ini nga mga sugo sang Dios sa iban man nga mga katawan. Mga kautoran, madamo gid nga salamat, kag kabay nga ang Dios magpakamayo sa aton karon kag tubtob sa walay katapusan. Amen.